Preparations sang Plaza Libertad nagapadayon. Phase 2 kag 3 ginahandaan sang lokal nga panguluhan. Makasaysayan ang Plaza Libertad nga nahamtang sa sentro sang city proper area. Isa ini sa kilala nga plaza sa syudad, bangod diri man nahamtang ang sentro sang panggobyerno, ang Iloilo City Hall. Sa handom nga mapreserba kag maamnigan ang kasaysayan, padayon ang ginahimo nga restoration sa lugar sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas. Para sa alkalde, hindi lamang ini lugar para malagawan, kundi lugar nga mapabugal sang mga Ilonggo. Sa karon, mas naglapat ini kag nagtahom. Nag-umpisa ang tanan sang yara pa sa Kongreso si Mayor Treñas, kag iya ginduso ang inisyatibo para sa Integrated Development Plan para sa Cultural Heritage Tourism Zone sang Iloilo City. 2013 naman sa ginpermahan ni former President Benigno Aquino III ang Republic Act 10555 nga nagadeklara sang 7 ka mga heritage sites sa Iloilo City kag diri nalakip ang Plaza Libertad. Ang restoration project ang pinaagi sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o KUNTIEZA, National Museum kag National Historical Commission of the Philippines o kun NHCP. Halos patapos na ang Phase 1 sang 4,000 square meters nga plaza kag suno sa alkalde, may Phase 2 kag Phase 3 pa ang proyekto. Iga-restore man ang mga detalye sang plaza kaangay sang mga estatwa. May ara pa na ang mga Phase 2 kag Phase 3 ang restoration sa mga statwa dira kag may mga fountain ada kag ang landscaping kag mga benches no. Ginatapos pang mga plano kaya after nga matapos na mga plano makaproceed na kita. Yara na sa planning stage ang pagpatuman sang masunod nga aspeto sang proyekto para kung matapos, ginalauman nga isa ini sa mangin atraksyon sang syudad sang Iloilo. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. DFA 6 nagbisita kay Mayor Jerry Treñas agud magpaatag angot sa isyu sang ila transaction process. Nagpaatag kay Mayor Jerry Treñas ang talatapan sa Department of Foreign Affairs 6 o kung DFA 6 kasunod sa mga reklamo nga nakalabot sa alkalde na hanungod sa mabudlay nga pagkuha sang schedule sang appointment. Sa sulat nga gipadala ni Mayor Treñas kay DFA Secretary Teodoro Locsin Jr., nagapangabay ang alkalde nga kun mahimo padasigon ang ini nga proseso. Kadungan sa pagbisita ni DFA 6 Consular Head Sheila Marie II, nagpaatag ini nga regular updating sang schedule kag ini ang dapat bantayan sang luyag makaangkon sang schedule. Ang availability of slots is loaded from time to time. So ang publiko gina-advise gid to check the website regularly. Tan-awon nila permi ang website from time to time. Hindi naman matuod suno kay tu nga ubos na ang slots tubtub sa bulan sang Agosto, bangod kutob pa lang sa bulan sang Marso ang na-download nga schedule sang ahensya. Ang slots from April onwards, wala pa siya ma-load sa system. Wala pa ma-load sang office, ang DFA mismo. So, ang appointment system is not handled by our office diri sa Iloilo, but by the DFA itself. Nagpaandaman ang DFA sa publiko, likawan ang transaksyon sa mga fixer, bangod posible nga problema lang ang padulungan sini. Gina-advise kid sila namon nga hindi sila mag-deal sa fixers. Ang mga circumstansya nga matabo kung mag-deal sila sa fixers, they will incur additional charges. Tapos magka-problema pa pala sila sa ila application or hindi legitimate ang ila application. Ang paatag gikan sa DFA ang ginalauman magresulta sang mas epektibo nga serbisyo para sa mga pumuluyo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.